Tuman ang kabalaka kag pagkondenar sang Amlig Antique Alliance sa ginpatigayon nga proyekto sang Department of Public Works and Highways nga ginkontrata sang SunWest Incorporated sa kabukiran sang Antique. Bangod sa posibilidad nga makaguba ini sa palibot kag makalapas sa mga layi. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Rolly Pedrinia, chairperson sang Amlig Antique Alliance, iya ginpahayag nga ang tinutuyo sang grupo amo ang pagbantay kag pagmonitor sang mga ginahimo nga development projects sa Region 6. Nakita nila nga ang Panay East-West Lateral Road kag ang Lawaan Tapaz Road Project wala nagasunod sa proseso sang layi. Ilabi na gid ang pag-secure sang Environmental Compliance Certificate. Ginpabutyag ni Pedrinia nga ang mga proyekto nagaagi sa mga lugar nga may presensya sa mga indigenous people kag wala sang klaro nga konsultasyon o konpermiso halin sa ila. Dugang pa ginpahayag nga ang proyekto sang SunWest Incorporated nagalapas sa mga prinsipyo sang environmental protection kag may posibilidad nga makaguba sang mga watershed kag kabukiran nga importante sa ecosystem sang lugar. Ginpangabay sang Amlig Antique Alliance sa Department of Environment and Natural Resources nga ipatuman ang cease and desist order sa mga proyekto nga wala sang ECC o kon Environmental Compliance Certificate kag may environmental violations. Wala mo mga IPs na ton may mga diretso misla sa sunod sa aton nga lahi no nga protektar sa ila. Ti ang ining mga projects nagaagi sa ilang mga lugar no. Ti dapat may pero sunod sa ambal man sang amon na kuha nga mga impormasyon nga may ang iban may nakahatag sila sang ilang sang consent nila. Ugaling ang consent nga ini hindi ni amo ang requirement niya ang natawag naton nga certificate precondition nga gina-issue sa NCIP. So ining ilang ilang consent sang isang ka grupo o isang community dira sa Maylawaan dapat maandurgo sa proseso nga FPIC no free and prior informed consent nga proseso nga gusto din i-undergo ni sa aton nga NCIP diri sa Antique or sa region man no para nga maklaro nga nagahatag man sila sa ila consent kag sa hustong mga pamaagi no. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Attorney Rolly Pedrinia. Sa kaangod nga balita ginpagabay man sang Amlig Antique Alliance sa National Commission on Indigenous People kag Human Rights Commission Region 6 ang pagpadagan sa investigasyon sa mga proyekto nga ginapatuman sa kabukiran sa Antique kag Capiz. Sa interviewang Bombo Radio kay Mr. Ramil Martinez, Communications Coordinator sa Amlig Antique Alliance, ginpahayag nga bangod nga miyembrong isa ka organisasyon sa koalisyon sang Infrastructure Development Committee sang Provincial Development Council, nag-request sila nga magpadagan sang investigasyon sa mga proyekto nga nagaguba sa kabukiran. Ginpabutyag ni Martinez nga nag-expectahan sila nga sa masunod nga may inadlaw mayaran na sang lihok halin sa mga ahensya sang gobyerno. Ginpahayag man niya nga ang mga proyekto wala sang valid nga permit kag ginapatuman bisan wala sang klaro nga konsultasyon sa mga komunidad nga apektado ila ginagid sa mga lugar nga ginapuy-an sa mga indigenous people. Ginpangabay sang Amlig Antique Alliance nga usisaw ng epekto sang proyekto sa kabukiran sa mga watershed kag sa komunidad. Sunod sa ila ining mga akto makabig nga paglapas sa human rights kag kinahanglan nga may mga tikang ang otoridad nga himuon angot diri. Nag-request kita nga tungod nga membro ang isa naton ka organisasyon diri sang coalition sang Infrastructure Development Committee sang Provincial Development Council. Nag-request kita nga mag-imbestigar sining mga proyekto nga naguba sang aton nga mga kabukiran no. Halin dito sa Pandan, dira sa Lawaan, diri sa Balderrama. So we're expecting within a few days or weeks siguro may ara na nga investigation. Sa part naman sa mga ahensya sa gobyerno, nagpadala na kita sang letter dira sa NCIP kag mapadala man kita sa Human Rights Commission sa Region 6